Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, January 19, 2026. President Ferdinand Marcos Jr. nag-inspect sa Sumag Water Treatment Plant sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Resulta sa investigasyon sa foreign object na nakitaan sa ginserbi nga donated nga arroz caldo sa Bacolod City Government Center, ginapabot magagwa subong nga adlaw. SK Kagawad kag duha ka iban pa dakop sa bypass operation sa Bacolod City. Trails ang tubtub sa 7th Fall sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary, ginapabot mahuman sa first quarter sa 2026. Ag sa Good Vibes, tangub mascara dancers, official contingent sa Sinulog sa Cebu, pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, trails ang tubtub sa 7th Fall sa Mambukal Resort and the Wildlife Sanctuary, ginapaabot mahuman sa first quarter sang 2026. Sini nga first quarter sang 2026, ginapaabot ka mahuman kag magabukas ang trail sa mga falls sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Ginsiling ni Provincial Administrator Efrando Diaz nga hindi na mangin madugay pa ang paghulat para sa trail trekking sa mga interesado tubtub sa 7th Falls sang Mambukal. Nakumpleto na sunod sa iyang trail sang humalin sa 6th tubtub pa idalom sa First Falls. May mga namutikan nga landslide nga gagmay sa launching area kag ini sa karon ang ginakaayo pagi sa pagbutang sang slope protection. Sini lamang tigayo naman na paidalom sa training ang mga magaguide kaga ini sila ang mga residente mismo sa Barangay Minuyan sa Murcia. Ini ang nagaserbe mismo nga papel sa pagpakigbahin sa komunidad sa among nga proyekto. Sunod kay Diaz, sila ang gin-train sa first aid skills, basic life support, kag paano mag-amlig sang palibot, labi na ang flora and fauna sa palibot sang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Magluwas nga sila magatrabaho bilang trail guides, magaserbe man sila nga patrollers para sa palibot sa pag-amlig sini. So ang aton nga trail will have a fee, no, minimum ara naman na sa aton nga ordinance, no. It will be used also to support the community nga madala sa aton nga mag-guide sa aton dito. So ang aton nga pag-hire, no, is really community na participatory sa aton community nga mga taga-dira mismo sa Minuyan. So they will also act as lawin patrollers, look at the state of the condition of surroundings there sa Mount Canlaon Natural Park, so that kung may ara mga intrusions into the protected area, reports can be given. Sa number 9, mga motorista ginapahanumdum nga mag-giveaway sa mga emergency vehicles. Makita sa ini nga video nga makapila ka beses nga ginbusinahan sa fire truck ang isa ka motorista sa Dalan Araneta sa Bacolod City. Yara sa inner lane ang motorista kag nagasunod sa iya ang fire truck nga magaresponde kung tani sa isa ka sunog sa Barangay Alihi sa Bacolod. Magluwas nga nagaandar ang siren kaga warning lights sang fire truck, nagabusina pagid ang driver sini. Pila pa ka segundos ang nag-agi sang nakitaan sang driver ka motor ang fire truck kag nagpahigad siya. Bangod sa insidente, liwat nga nagapahanumdum ang Bacolod City Fire Station sa mga motorista nga mag-giveaway sa mga emergency vehicles, lakip na ang mga fire trucks. Sunod kay Fire Inspector Jemery Taripo, ang Deputy Fire Marshal sa Bacolod BFP, nakabutang sa Republic Act 4136 na dapat hatagan sang right of way ang mga emergency vehicles. Bangod ang kada segundo, importante sa tion sang emerhensya. Sa number 8, leptospirosis sa cases sa Bacolod, nagsaka.
Bacolod City Health Office ang nakarecord sang 92 ka kaso sang leptospirosis kaga napulo naman ang probable deaths. Inibase sa records ng City Health Office humalin Enero 2025 tubtub Enero 3 sini nga tuig. Kuni paanggit sa kasubong nga tion sa nagligad nga tuig, nagsaka ini sa 170.6% nga may 8 deaths. Ang barangay Handumanan, Singkang Airport, kag sumag ang may pinakataas nga na-record nga kaso, tig-7. Ang barangay Banago may 6 ka kaso, kag ang barangay Alhis, Granada, Mansilingan, Tangubgag, Villamonte ang may yara sang tig-5 ka kaso. Ang barangay Takuling naman may 4 ka kaso. Ang leptospirosis ang balatian nga dala sang bakterya nga Leptospira. Masami ini makuha halin sa ihi sang sapat, ilabi na sa ilaga nga naimpon sa tubig baha. Mahimo ini magsulod sa lawas ng tawo paagi sa pilas, sa panit o kung sa mata, ilong kag baba kung makainom sang kontaminado nga tubig. Nagapahanumdum ang mga health authorities nga kung ikaw nakasawsa o kung nakaubog sa baha, magpakonsulta gilayon sa doktor o kung sa pinakamalapit nga health center para mahatagan sang prophylaxis o kung bulong nga doxycycline agud malikawan ang komplikasyon. Sa number 7, Banwas ang La Casillana partial na nga nakabayad para sa relocation site sa mga apektado sa Bagyo Tino. Ang Banwas sa La Casillana ang partial na nga nakabayad sa 1.2 million pesos para sa masobra 8 ka hektarya sang duta sa Barangay Robles nga magaserbe relocation site sa mga nawad-an balay sa mag-igo ang Bagyo Tino. Suno kay Rimwell Laho, ang information officer sa Banwa, ang ginbayad sa duta nga nahamtang sa Hacienda Baksay sa Barangay Robles ang gikan mismo sa pondo sang Banwa. Padayon man ang pagproseso sa mga dokumento nga kinahanglanon. Nakabatulong na sa area mga natungdan para sa site inspection kaangay sa Nuseco sa power lines kag ang nag-survey sa duta. Ginahikot man ang para sa right-of-way. Sa piha ka bahin, ginapaabot ang releasing sang cheque para sa 8 ka mga LGU nga magabaton sang pondo gikan sa 50 million pesos nga Presidential Assistance Fund nga gin-release sa probinsya. Ang 8 na kay LGU nga apektado sa Bagyo Tino ang gintuginan sa Negros Occidental sa paghatag sini para sa mga pumuluyo kag sila na ang mag-liquidate sini sa probinsya. Tiga 10 million pesos ang inpain para sa La Casillana, La Carlota City, kag Moises Padilla. Tig 5 million pesos naman para sa Bago City, Binalbagan, kag Hinigaran, kag tiga 2.5 million pesos para si Isabela, kag Pontevedra. Sa number 6, sa bulan sa Marso, ginapaabot nga kumpleto na mahuman ang construction ng 7-story nga Provincial Administration Center sa Negros Occidental. Sino kay Provincial Administrator Efrando Diaz, may kinahanglan pa nga tapuson sa mga bintana sang amo nga building nga nahamtang sa Gatoslao Street sa Bacolod City. Kumpleto naman ang mga furniture kag fixture para diri kag ini ang nalakip na sa halos 1 ka bilyon ka pesos nga pondo nga ginpain para sa pagpatukod sang amo nga building. Ang construction sini ang kinsugdan sa atong 2022 sa Dynamic Builders and Construction Company Incorporated. Ginapaabot ang pagsaylo sa pila sa mga talatapan sa gobyerno probinsyal sa bag-o nga PAC building kung ini ang mangin operational na. Ang ilang hambal, ara naman ang mga furnitures and fixtures, pero ang aton nga mga bintana mo pang kinahanglan sa raghan, no? So siling ko nila na ipagpasudlon ang furnitures and fixtures kay base maulanan, mabasa pa aton nga furniture. So by March hopefully, no, matapos na ang aton construction, no. We also want to move a lot of departments to that building para one-stop shop aron ang tanan, no?
Sa number 5, amay nga na missing sa paglaslas ni Baguio Tino nakitaan sa katubuhan sa Hinigaran. Masobra duha ka bulan kag tunga nakitaan ang kalabera sang amay nga na missing sa paglaslas ni Baguio Tino sa tinilikdan nga Nobyembre 4 sa nagligad nga tuig. Nasapuan sang manugtapas-tapas sang tubo ang kalabera sa tunga sang kampo nga sakop sang sitio Halandoni sa Barangay Bato, Banwa sa Hinigaran sa Biyernes sang hapon. Na-recover sa lugar ang isa ka sling bag nga may unod nga identification card sa biktima nga ginkilala kay Denny Celiado, 51 anyos. Si Celiado ang driver sang puti nga Nissan pickup truck nga na-report nga missing sang maabdan siya sang baha sa Taytay Galo, Barangay 5 sa Banwa sa Isabela, Negros Occidental. Ulihi nga nakitaan si Celiado nga nagatindog sa likod sang pick-up mga alas 5 sang hapon sa Nobyembre 4. Sa number 4, PDL na bunan sa sulod sang NODJ bangod sang issue sa kwarta. Ginpulihan buno sang apat ka mga persons deprived of liberty ang isa nila kaupod sa sulod sang selda sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Tabunan, Baguio City sa atong Sabado. Ginsiling ni Jail Chief Inspector Juniven Ray Umadhay. Ang spokesperson sa Bureau of Jail Management and Penology, Negros Island Region, nga karon yara na sa estable nga kondisyon ang nabunan nga PDL. Nagwa sa investigasyon nga samtang ginhatagan sang sunning privileges ang mga PDLs, ginbuno sang apat ka mga PDL nga suspect ang biktima sa sulod sang iya selda gamit ang ice pick. Nakaangkon ang 53 anyos nga PDL sang 12 ka mga buno sa lawas. Siya ang may kaso may angot sa illegal nga droga. Duha sa mga suspect nga PDL ang may kaso nga murder samtang ang duha ang nagapangatubang sang kaso may angot sa illegal nga droga. Padayon karon ang criminal investigation sang PNP sa insidente kag may ginapatigayon man nga parallel investigation ang BJMP sa administrative liabilities sa mga involvado nga PDL. So ang administrative niya, siya ang may penalty, ang pwede sila ma-penalty of disqualification from good conduct time allowance, temporary or regulated ng ilang visitational rights kag ang ilang mga privileges sa sulod sang aton ni jail. Sa number 3, SK Kagawad kag duha ka iban pa dakop sa buy-bust sa Bacolod. Masobra 700,000 pesos ka balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa Police Station 2 sa gindakop nga sangguniang kabataan Kagawad kag duha ka mga teenagers sa ginpatigay nga buy-bust operation sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod City, kaina sang kaagahon. Ginkilala ang mga gindakop nga sanday alias Joven, 23 anyos, isa ka elected SK Kagawad sang Barangay 12, alias Jessie, 19 anyos, residente sang Barangay 10, kag alias John, 18 anyos, taga Barangay 9. Nakuha sa ila ang 1,000 pesos nga buy-bust money, siyam ka panid sang budol money, kag 16 ka pakete sang suspected shabu. Ginsiling ni Police Major Eugene Tolentino, ang hepe sa Bacolod Station 2, magbarkadahay ang tatlo ka mga gindakop kag ang subject sang buy-bust amo ang SK Kagawad. Suno kay Tolentino nga base sa ilang monitoring, humaning 2024, nagagwa na ang ngalan sang SK Kagawad nga isa sa mga nagaduso sang illegal nga droga sa lugar. Ginahulat sa kapulisan ang resulta gikan sa Crime Laboratory antes ipasaka ang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa mga gindako.
Sa number 2, ginapaabot subong nga adlaw ang resulta sa investigasyon angot sa foreign object nga nakita sa pagkaon nga gin-donate sa Bacolod City Government Center sa Biyernes. Sa Enero 16, Biyernes, natukiban nga may hindi nagakaigo nga bagay nga yara sa isa sa mga cup sa ginserbe nga arroz caldo sa mga empleyado sa Bacolod Business Permits and Licensing Office kag mga kliyente nila. Bangod sa natabo, ginaabisuhan gilayon ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Mayo ang mga empleyado kag ang mga kliyente nga nakakaon nga magpakonsulta dayon sa doktor kung makabatsyag sa paglain sang pamatsyag o kung pagsakit sang tiyan. Pahayag pa ni Attorney Mayo, personal niya nakita ang isa ka itom nga bagay sa arroz caldo nga may malain nga baho. Kapin sa 300 ka servings sang pagkaon ang ginpanagtag sa amo nga adlaw. Sa subong wala pa sa may ginreport nga naglain ang tiyan bangod sa amo nga insidente. Subong nga adlaw sunod kay Mayo ginapaabot ang resulta sa ginpatigayon nga pagpangusisa. Sa yaman mismo nga baso pag timo iya on his second scoop na dito may nakita siya nga foreign object sa sina nga baso sang arroz caldo. And of course he reported it to the head of the office, ang aton nga BPLO. And ang ina nga foreign object naging dalaya man may ari to di City Health Office nga satellite office. Kag sa number 1, personal nga gin-inspeksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang water treatment facility sa Bacolod Bulk Water Incorporated sa Banwa sang Murcia nga sarang makahatag sang supply sang tubig sa 100,000 ka mga pamalay. May report si Romeo Subaldo. Peak sang El Nino phenomenon sang summer sang 2024, tuman kaninit sang supply sang tubig hindi lang sa Bacolod kundi sa iban pa gid mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Dito kag nabuligan sang Mayor Sadto kag Congressman na sa karon nga si Abby Benitez nga mapangitaan sa pamaagi nga makapasulod sang supply sang tubig ang Bacolod Bulk Water Incorporated o kun BBWI sa Basiwa Prime Water nga amo ang water utility company nga nagadistribute sang tubig sa Bacolod. Aminado ang kumpanya nga subsidiary sang Tubig Pilipinas Group Incorporated nga ginbudlayan sila sadto sa right of way para makadulong sang supply sang tubig sa mga residente sang Bacolod. We've encountered numerous problems with the plant that you see before us today, primarily because of right of way issues as it spanned 12.5 kilometers connecting Murcia municipality all the way to Bacolod. And it was during this time wherein we incurred delays, but we took it as a challenge and an opportunity to better our technology, learn from it. Pero natigayon ini kag sang October 2025 makasarang na ang BBWI nga maka-inject sang 50 million liters a day nga supply sang tubig sa Prime Water. O galing wala ini ma-maximize sunod sa kay Bacolod Congressman Abby Benitez. 50 million liters a day nang gina-produce niya ang capacity niya. capacity. No? Ang problema lang, hindi, they can increase ko, no? But hindi pa kasarang patunon sa prime water ang pipes nila. Base naman gagamay or may mga kinadaan sila i-adjust. No? So, Pila pa lang So ginakuha. pila lang ang Ginakuha sa So, prime 40 plus pala niya ilangan ginapadala. 40. Kaina, personal ini nga gin-inspeksyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Para sa presidente, isa ini sa pinakadako nga water treatment facility sa karon sa Negros Island region nga dako nga bulig para sa long-term water security sang Bacolod. Sarang ini makaproduce ang tubtub sa 25 million liters a day sang tubig sa kada adlaw o kun 100,000 ka mga pamalay ang madulungan sini sang water supply. Para sa presidente, ang ini nga proyekto nagapakita nga kung nagabuligay ang pribado nga sektor kag ang gobyerno, ang komunidad amo ang nagabenepisyo. It is an initiative that represents sound infrastructure planning and responsible investment in our country's future. As we all know, water is a precious resource that sustains our health and our life and enables economic activities. When water systems work, progress flows.
The Sumag water treatment plant is a clear example of how the public and private sectors can work together to provide solutions. 1.5 billion pesos investment ang iningo project nga funded sa Climate Fund Managers, DBP, kaginbuligan ini sang water treatment and automation technology sang Watermatic International, isa ka Israel-based nga company. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Mascara Dancers ang Barangay Tangub ang nag-represent sa Bacolod City sa Sinulog sa Cebu. Ang ila performance with a touch sang Sinulog. May report si Romeo Subaldo. Nanging official guest contingent ang Barangay Tangub Mascara Dancers sa Sinulog sa Cebu sa Domingo sa highlights ng kapistahan. Nag-perform ang mascara dancers halin sa dananon sang syudad. Kagpakadto na sa stage. Dito, ginpakita sa mascara dancers ang ila winning performance, bit-bit ang ila higante nga mga props. Kagbangod, sinulog ang vibes. Ginsautan man ang official music sang sinulog. Kag present man sa performance nila ang Santo Niño. Halos kada tuig na nga guest performer sa sinulog ang Mascara Dancers sa Bacolod. Ang pagpadulong sa Mascara Dancers sa Cebu nanginigayon man para sa Tourism Office kag ginpangunahan ni Chief Tourism Operations Officer